Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi, Action Bay, kag sa aton mga listener, sari atag naton lakat sa aton chimpos ni nga gabi. Lunes kita karon Agosto 9, tuig 2021. Maulanon kay lapot kita diri sang trough, no? Ang ginadala nga panganod nga may water vapor, ang low pressure area nga ari siya 335 kilometros ang iya kalayon sa nasidangan sang Burungan City, Eastern Samar. Kag ang iya nga actual nga coordinates grid ari sa 11.6 degrees north, latitude 128.5 degrees east longitude. Ari kita ya sa 9 degrees hasta sa dalawang 14 degrees but nga no labot tadi. Ang isa pagid ka weather system natong habagat sa gihapon nagaapekto dito sa Luzon. So ang draft of LPA nakatuga ini sang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguob nagaapekto diri sa aton sa kabugusan sa Kabisayan, Kabikulan, sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga. While ang southwest monsoon naman ara sa Cagayan Valley, Mimaropa ang kaprobinsyanan sang Ilocos kag Apayao, nga ang ilang kondisyon sang tiempo magalumon man ang kahawaan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. Ang southwest monsoon ginaupdan sang localized thunderstorms sa ari sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, nga ang kondisyon sang panahon ang muning may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan, nga may dala man ini na ligwin nga mga pagulan o kon pag panaguob. Dito sa namin sang Luzon, ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Halin nabagatnan, pakadto nabagatnan ang katungdan may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga may mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin. Halin sa gihapon nabagatnan, pakadto nabagatnan ang katungdan o kung south to southwest nga may kasarangan hasta nga mabalod man ang kadagatan. So diri particularmente sa aton probinsya, magalumon man ang aton kalangitan, may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan
ulan kag pagpanagoob nga diri nagaapekto sa aton Western Seaboard sa Kabisayan at sa Western Visayas. Upod na nga aton probinsya ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Kag ari kita sa mahinay as ari kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop man sang hangin halin sa nabagatan pakadto nabagatan nakatungdan sa gihapon aton mabatigan sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan hasta sa mabalod ang aton baybayon sa probinsya. May takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tides. Alas 6:41 wayang gidugay naguna 0.0 metro. Mang taob magabalos karon sa tungang gabi. Alas 12:50 1.0 metro ang takos ang Gadalumon kag alas 6:05 naman sining hapon nagtunod siya haring adlaw magpakita siya alas 5:34 buwas saga. Ari kita sa 24 sa 31 degrees Celsius o kon 75.2 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Kadto kita kay Bulkan Kanlaon, nakarehistro kita 11 ka pagtayog, no, volcanic quake. May moderate lang siya, no, kasarangan lang iyang buga sang white lead plume nga no, nagtaas ini action drive 500 meters o kung 500 metros. Nagkulap ini siya sa direksyon na aminhan nasidangan timog kanluran nabagat nan nakatungdan kagilagang kanluran na aminhan nakatungdan kay ti Tagalog binisaya naton. Yes. So nagapadayon nga may gamay gapon nga ground deformation o kung slight deflation sa iya nga abaga, no. Liwat nagapaabiso ang DOEC Peoples in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center. Gyapon sa alert level 1 si Bulkan Kanlaon. Kag padayon gina-enforcer ang 4 km permanent danger zone. Ang earthquake information naton action dry. Way lang gidugay nagtayog sa Nueva Valencia, no? Alas 6:47 pero unfelt in siya. 1.8 ang magnitude dyan, no? May Kadalumon in siya 98 kilometros ang deep of focus. Ari siya 9 kilometers sa 9 degrees north, no? East of Nueva Valencia, Guimaras. Unfelt wise ang batyagan. Pero nakarehistro, nag-alarma din aton nga seismograph sang Bulkan Kanlaon. Kagag-ina, alas 5:55 sang kagahon, dito ya sa Dumangas, 7 kilometros north, 50 degrees west sang Dumangas, Iloilo, no. May kanabawon siya nga deep of focus 6 kilometros pero unfelt yapon, no. Way yapon mabatyagan. So amo na ang aton earthquake information sa sulod sang 24 oras nga obserbasyon. Alarma lang kita malapit sa aton palibot Negros Occidental ug Oriental kung magtayog gid man. So sa gihapon amo ning aton monitoring the alert warning system sang aton Negros Occidental Command Center, no. Okay, action by. So far daw tulo tawhay Sir Gan, no? Muna ning ulan-ulanon o kung maulanon nga panahon ulan lang ulan. Salamat Sir Gan, good evening. Okay, welcome. Yes, sir. Action firing line. Okay, mga utod na nga nagapuyo sigad sa baybay sa dalam sang Taytay Kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla City 11 na. Subong adlaw Lunes kita. Yari na kita mga kaaksyon sa Agosto 9, 2021. Bukas na aton sa nga Facebook page, subong man nga aton sa nga YouTube, ang aton sa nga Twitter account. Kagaton sa nga text hotline sa 0963-7570874.
Pwede gi kamo makapadala sa inyo nga mensahe dira 2 to 3 liners lang kag sa aton man sining nga live sa Facebook mga kaaksyon ano. Padala lang kamo da para at least mabasahan ta karon dugay-dugay ang inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. On board na, Toblas Nuwaveng tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba na nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Karon dugay-dugay mga kaaksyon na maga-interview kita sa pila ka mga grupo no diri sa syudad sa Bacolod sining reklamo or ining tawag naton nakibot sila sa pagpatuman nga ang emisyon sa ila sining mga salakyan why na sa mga emission center diri sa Bacolod kundi direkta na sa sining panibag-o karon nga pagsulundan sang Land Transportation Office nga mag-agi ikaw iya dira sa may reclamation area. Aksyon Firing Line. Emission plus ang inspeksyon gintingob ginpackage mga kaaksyon. So mga emisyonan diri subong sa Bacolod nasiruhan gid subong adlaw. Aksyon Firing Line. Karon kay explicar ta na sa inyo balik dugay-dugay pagintindi ko ang mga emisyonan diri magapatigayon sang reklamo kag base magrally pa. Aksyon Firing Line. Ang mga salakyan na naman, mga operators, kagang pila ka mga utod naton nga may ideya sining pagpatigayon sang inspeksyon kag emisyon sa isa ka lugar mga kaaksyon, may ara naman sila sang ideya kag nagapakamaayo man suno sila. Aksyon Firing Line. Lain-lain nga pananawa na ang iban naghambal do ginpabudlayan pagid ang amon sining nga sitwasyon. May naghambal nga nami kay ang salakyan ta isa ka emisyon, isa ka inspeksyon, kag kon may may guba sa lakyan mo pa kayo mo gid pagbalik mo kundi hilob na. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban nga balita makaaksyon sa aton nga pagpangalaga diri sa Bacolod sa sinigid lang mga kwano nga mga sirimana 1.9 million pesos sa ginapatihan Shabu ang tigayon nga na konpiskar sang otoridad. Aksyon Firing Line. Kag didto iya sa kwano syudad sang Talisay mga kaaksyon kay na may ara sa mga 15 iya no 15 iya ka mga empleyado ang nagpatigayon sang rally protesta nga ini sila nagahingyo nga kontani pabalikon sa ila sini trabaho dira sa Talisay government. Aksyon Firing Line. Pero pabuwasan ko ni atensyon lang kamo dira sino to mga anay empleyado nga nagrally da kay na nagmarcha da kay na kay why gid sila nakakwana why gid sila kay istorya kay Mayor Niel Lizares kag bisan sino pa da nga mga representante abi pero subong nga gabi hukon buwas aton gid labuton naga-communicate na kita diri sang tawo gikan dira sa may Talisay city government nga maka-explicar kon nga wala panigin pabalik ang mga 15 ka mga empleyado nga suno sa ila, may ara naman sang order ang Commission Civil Service mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Hibaloon tani kon nga no naga-communicate na kita diri sa mga tao nga may kinaalam angot sini. Ang iban nga balita mga kaaksyon didto iya sa syudad sa San Carlos, may napulo to ya ka mga job orders mga kaaksyon ang ginpahalin ora mismo ni Mayor Renato Gustilo matapos nga nagpositibo sa illegal nga droga. Hindi ya sa COVID-19 kundi suyop ilaya. Aksyon Firing Line. Nan, tiyang protocol sang San Carlos government once gani nga nagaulo intra ka sa mga katuntuhan ka ngay sini palayason kada dayon ti job order man lang sila mo, hindi man sila regular, no? Ti amo nang ila nga pagsulundan. Ti liapulo gid sila nga nagahingos. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita, diri iya sa Negros Occidental, ang isa ka board member may ara sang plano kag na-draft na nga ordinansa sa pag-regulate, no? Sa pag-regulate sa mga karga sang mga truck sang tubo nga nagapanglalapaw. Ang iba nagabinalabag pa, ang iba nagkalawigits dalan. Inablang pangkarga, blang nga pang irresponsable nga pangarga. Aksyon Firing Line. I-regulate ini kag tagaan sang penalidad ang hindi magsunod kung ano man nga sa isang ordinansa ini ginabalay palang subong mga kaaksyon. Aksyon Firing Line.
Sige, ang mga balita ya dirigikan sa syudad sa Bacolod, pila ka mga pribado nga eskwelahan magabukas na ang klase nila Agosto 16. Action firing line. Katemprano pa no ang yaka pang publiko aksyonan kuan Setyembre 13, no? Layo-layo pa ila, no? Action firing line. Bacolod magabaton sang 15,000 ka doses sa Moderna vaccine subong nga semana mga kaksyon. Action firing line. Oo, sige. Amo na yung mga bulo-balita ta diri sa lokal mga kaksyon nga tagaan nato ng atensyon sining mga inoras Action firing line. sa ton sining nga pagpangalagad. Last year, GC6 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga headliners naton sa balita lokal dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Damo na bla. About si Action JM na nung kay JM kay sa Action James kung ano nang ginalantaw yaya. O guro vice versa, guro attitude plus ang good nga personality. Action firing line. Pero ang ibanda gahambal gid personality gid una mo. O that's why nga gina-endorse to sa inyo. Firing line. Klaw ay managaro ka panguyab kay mega pangutkot kay mo sa ulo mo kay may kakaspa kay mo ka talalabog parang bahis tubang mo. Action firing line. Or hindi gani ikaw nga bayi nga ginapangluyagan sagi kay mo ya ka pang iskis tubang sang lalaki panguyab si imo di magpugli na kag nano to kasi bayi man. Action firing line. Diwaton ko Zanton Plus Herbal Soap. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, ang mga balita maka-aksyon dito sa National sa sining nga gabi, si Senador Tito Soto III nagapalayag nga nagaayo gid kuno sa iya kag kay Ping Lacson senador nga makipag-istorya amo iya si Vice President Leni Robredo agod sa ginatawag nga unification sa palaaboton nga 2022 nga eleksyon. Action firing line. Pagkatapos nga kadamo sa mga nagalagaw nga istorya, circulate nga mga information dira sa my social media. Nga si Soto amo ni gusto kay Leni makipag-istorya, gusto mag-updanay, mag-isa ka grupo, ang ticket nila. Tigin buka ina nga mga information ni Soto hindi. Si Leni Robredo amo ang naga-text sa staff ko nga gusto makipag-meeting sa akon with Ping Lacson. Action firing line. Kaya para maistoryahan ang posible nga pagsanib puwersa sining duha ka grupo sa plaaboton nga eleksyon, mga kaksyon o pila ka grupo ni sila, pila ka mga political parties ini sila. Agod nga sulayon kag inkwentrohon ang administrasyon. Action firing line. Way pamantak balo gidya kung sino gadyang standard bearer ni Presidente Rodrigo Duterte mo. It might be nga iya sini anak ni Inday Sara Duterte. Pwede man nga si Bongo, kaya mo man ginatuklod sang PDP laban nga political party nila, no? Or kung sino man dira, Bongbong Marcos, pwede man. Inaway pekitak balo. Pero si Ping Lacson kag si Soto nagdeklarar na sang ilang sini nga pag-updanay sa 2022 nga eleksyon. Action firing line. Sige, amo la nanay update sa politika. Kaya ang problema ta sa COVID-19 nagapadayon, gindugangan pa sining Delta variant subong amo na ginakakulbaan sang aton siring pungsod Pilipinas. Action firing line. Oo, kay Areo subong adlaw si COVID-19 8,009 mga kaksyon pagkadamo. Nga nagdulong na ini sa 1,667,714. Ang nagapabilin nga aktibo nagdangat naman sa 78,480. Samtang ang naka-recover 1,560,106, ang patay 29,128 na. Action firing line. Kag ang Pilipinas karon gin classify na naman nga high risk mga kaaksyon. Bangod siring pagsaka 47% sang COVID-19 suno pa sa Department of Health. Action firing line. Nagsaka sa 7.20% sa kada 100,000 nga tawo makaaksyon o kon individual sa Pilipinas. Ini ang ginpagwa nila
nga information makaligad nga nagsaka iya sang 2197 ang kadamuon sang bag-o nga mga nagkalalatnan sining COVID-19. Action firing line. Ang mga lugar diri ka ginamuno gid sang DOH nga grabe subong ang pag-igo ni COVID-19. Amo ang Metro Manila nga subong nagapatigayon sang enhanced community quarantine. Action firing line. Ang Cordillera Administrative Region, Calabar Zone Makaksyon, Central Visayas sa Cebu area ni Cebu Province, ang Northern Mindanao. Amo ning mga lugar kag 13 iya sa 17 ka mga region sa bugos nga Pilipinas mga kaksyon ang apektado subong man sang Delta variant. Action firing line. Baka delikado. Anyways, dapat magkuhan kita maghalong-halong gid but suno iya sa Department of Health 11 milyones na 391 mil 969 na ang kompletong ang nabakunahan. Action firing line. Kag ang 13 milyones diri kompleto na sa bakuna. 13 milyones mga kaaksyon ang wala pa nakaagom sa ilaw sini nga second dose. Action firing line. Target iya sang pungsod Pilipinas o kon ng gobyerno Pilipinas nga makabakuna kada adlaw sang 556,000 para mapadasig pagid ang vaccination sa Pilipinas. Action firing line. Amo na galing kay kung mabakuna ka, kundi mabakunahan ka. Pagpagut bakuna sa imo, hindi ka mahibalaan nga may COVID ka kay asymptomatic timo ya. So kung asymptomatic ka nga may COVID ka, galakat ka, hindi ka gid ma-detect dira nga may COVID ka, posible nga manglaton ka. Action firing line. Amo na blang we don't know kung paano tani ma-explicar gid todo, no kung paano tani lampasan, no. Kaya ba nila kung nakapabakuna ka, maigo ka ni COVID pero hindi ka madali-dali. Hindi ka wala ka sa mga simptomas like for example, abi ginahilanat ka, nagasipon ka, nagaubo ka, nagalain batsyag mo, why? Pero may COVID ka na. Kaya hindi ka madali-dali. So si COVID nagapanglaton. So kung asymptomatic ka, kaya nabakunahan ka, galakat ka upod mo pamilya mo, way ka kabalo nga carrier ka, kaya nabakunahan ka, nagapanglaton ka. Action firing line. Na isa naman nga dapat tunan sa aton sini ka mga doktor, sa aton sini nga mga utod ta nga mga otoridad makaksyon sa pagkagrabe yak budlay, no? Action firing line. Ay, sus, kamo na gani nga bisan na bakunahan na, please lang magpang face mask gid, no? Facial gid tanan nga mga protocols da. Action firing line. Amo nang himuon aton mga kaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Ang mga balita headliners naton sa National Makaksyon dulo ng diri sa aton sa syudad sa Bacolod kaina ginpatuman na ang amo ni galing bot silingon ko Sir James, no, amo ning isyo ang ginsend ko nga mga cars black kagano. Subong adlaw ginpapanaog kag ginpatuman na sang Land Transportation Office ining ginatawag iyang Private Vehicle Motor Inspection Center, no, o kon PMVIC, no, nga otorisado ini nga maga-inspect mga kaaksyon sa mga light vehicles lang anay ang ila sinigin akomodar. Firing line. Subong nga adlaw mga kaaksyon, ini diri sa syudad sa Bacolod, dira sa may reclamation area, nag-umpisa na ini, no? So automatic mga kaaksyon, maghambal kita gani nga PMVIC. Ang inspeksyon kag ang emission testing mga kaaksyon sa mga salakyan, dira na pati gayunon. Agod nga antes ikaw makapadulong dito sa Land Transportation Office nga magpatigayon sa imo nga renewal sang imo sini nga ORCR sang imo mga salakyan, nakaagi ka na ya sang inspeksyon, may emission ka na, kompleto ka na, way ka na sang dapat problemahon pa. Nga kung tani ining ulo inspeksyon nga ini,
trabaho na ni sang LTO. Action firing line. Ila na ni trabaho kung tani mo kag wala ni bayad. Di blaksyonan, mapa-emission ka, kuha ka insurance, kadto ka sa LTO, kag ang LTO amo na ang may poder nga mag-inspect kung tani sa mga salakyan kung anong kulang na di signal light, ang imo sininga guma bulog pa sa nawong mo. Action firing line. Ang imo sining mga twerka ho nagahinalog na ipabalik na to kay uhan ni tanan ipa-check dito sa imo sining muni-muni na iya kasaya na kay LTO nga trabaho. Action firing line. Now, ang ginhimo nila ginpatindog ining Private Vehicle Motor Inspection Center agod nga ang CLTO mapungko na lang kag babaton sang limpyo gikan dire sa nasambit iya nga pagpang-inspect kag emisyon. Action firing line. Kamo na bing istorya makaksyon pero manami man ini kiti ma-check gidya isa-isa sang mga pribado nga mga inspectors. Kay nagagagwa ang history action an nga nagagwa nga kon ang maga-inspect action hands mga tao sang gobyerno do hindi gidya way pipulos ang inspeksyon. Action firing line. Pero kung isalig mo sa pribado, of course, ginabayran, ginaswilduhan, kundi ukuto nila isa-isa hon lokit ng mga slakyan mo nga muning maguba. Pero, prangkang istorya namin ini. Action firing line. Kaya dire mo mabalaan ang worthiness ng salakyan mo, ang kompleto sang salakyan mo. Galing kiti, ay nga to naman din namian, kay nablang may nagkaladulaan nga ibang nga negosyo kag trabaho. Action firing line. Isa dira mga kaksyon ang emission testing diri sa syudad sa Bacolod kag ang ilaman nga mga empleyado. Action firing line. Gamo na nga sitwasyon now. Tik subong nga adlaw, may ara sang memorandum nga ginpapagwang LTO nga umpisa na ini diri subong sa syudad sang Bacolod mga kaksyon kag ginumpisahan ini sa mga lightweight lang nga mga salakyan meaning mga motorsiklo, tricycle dira kag mga jeepneys auto mga pribado dira mga kaksyon mga mag-an nga mga salakyan hindi ya ang mga trucks. Action firing line. Tuwaya ang mga trucks mga kaksyon. Now, ang result, ang tanan nga mga emission testing diri center sa Bacolod nag-turn down tanan kaina. Wala sila may nabaton mi isa kay hindi na pwede mga kaksyon. Action firing line. Ang report nga nabaton naton nga ini mga emission testing ini diri sa Bacolod, doon di ko magsala daw 7-8 ni Slakbilog di. May patigayonon nga reklamo angot sini. Mga kaksyon. Action firing line. Galing kong kisa sa may emission, mani may reklamo, man di aksyonan mo. Ang reklamo nga hindi sila mag-emisyon sa imo kung hindi ka man magkuha sang ila insurance. Action firing line. Plariho na sila na. Action firing line. Anyway, sige, karonon talang na. Aksyonan, abi tawagan taning amigo ta nga technician sa isa ka emission testing diri center sa syudad sa Bacolod din ginatawag nila nga K-Star no dira sa may area sang unhan sang mga Gonzaga nga patio daw sa may Burgos da. Action firing line. Kay kaina tiway gid sila may nabaton mi isa syempre no kay hindi na pwede kag kon mag-emission giman sila hindi man pag-ibatunon sang Land Transportation Office. Action firing line. Kaya hindi na sila autorisado, kaya hindi sila nakakonect na sa credited abi sa LTO, kundi amo na ning bag-o di subong dira sa may reclamation area. Action firing line. Amo na nada subong mga kaksyon, pero ti lang tawon ta abi, kung anong ang mahimo nila nga tikang angot sini, kay nagkaladulaan sila trabaho. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Manong Lido Ravilio sang Kwan K-Star Emission Center Technician ini siya. Sir, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod. This is Action Brian Morden. Ang gabi, sir. Dolo distansya lang gamay, sir, para dito mag-eco, sir, no? Okay. Yes, sir. Sir, anong experience nyo kaina aga pa sang banwa? Anyways, ikaw, sir, technician sa isa ka emission testing sa Bacolod. Ang experience nga mong ginagrabe, na kay nakibot yan yung nga hindi pa may pagpabrihan kay hindi na mabato naman yung mission sa LTO. Okay. Prior, sir, may idea naman ka mo nga mo gini matabo sa inyo? May idea kami, pero hindi kami biglaan nga ginambalan nila kag nagkadala sa mo. Antes na tani, dapat ginkonsultan nila na sa emission na kung sistema nga matabo kung
hindi sila maging komunikasyon sa amon. Siyempre, epekto nga damo sa tawagin sa mga prewisyon motorista. Okay, di ba sa amon si Sir nga Plastada, last year pa lang may ideya na kamo nga mo gaman gusto matabo sang Duterte administration, ano? Or sa LTO, ano? So dito pa lang, anong gina-expectar nyo nga nag-expectar kamo nga matabo gid ba nini o kun hindi? Daw nag-expectar kami galing daw sa suno sa amon daw hindi kami masugot na amon mga sistema. Aha. Nakapadala naman kamo sang inyo abi nga manifesto abi or andag siya naman daw complaint abi nga ti kun pwede hindi mo na yon nakapadala kamo. Nakapadala kami tapos suno sa amon nga mga motorista ng kapinisyon sa amon daw makandak na sila gani mga rally. Okay. Sa din kamo nagpadala, sir? Sa din kamo nag-address ang padala nyo? Bali, pa naman nga kundi naman daw, namin sa mga PRO mo lang. Ano sa LTO? Sa LTO kamo nagpadala? Oo. Saan kamo nagpadala, sir? Sini, sa sulat? Basi buwas guro, next day, na kami. Okay, mapadala pa lang kamo? Oo. Mapadala pa lang kamo. Gulpihan ang pagpanon lamin mo. Namin ko pagid antes abi nga ginhimo ni Subong sa nagliligad nga mga binulan ginmuno na nimo gintalakay ko man digani. Kamo sina away kamo to nakapadala sulat abi nga nagapamalabag kamo sang kaangay sini. Wala. Kaya nga ilagulpin lang mo kay kung nagpadala man sana sila sa amon tani nakaprepara na kami. Sumining way kamo ideya gigaling nga Subong adlaw ni no? Oo. Wala. Oho. Tani ang unahon tani nila nung truck mo lang dami sa dalan kung mag-discuss. Yan yung gagmaya among ginuna nila. Pag ginaboy nila sa among lag contract. Okay. So natabo di why gid bilin sa inyo kay truck bilin sa inyo mo no mo nala nang pinakadlag Okay. Ti sa inyo. Ti sa inyo. Nag-operate kami ginab, ang gin-emisyon namon, nagbalalik, ginag-refine kami kwarta, hindi na nila pagdatuno namon emisyon sa LTO. Yes. Amo to na nga kita yung tao, do nagamuto sa ambal, makandak sila ng rally. Sino makandak rally man? Ang mga mga motorista. Ang mga motorista, hindi kaya kamo nga mga emisyonan gali. Pati na kami dahil. Siyempre, muna tabusan mo. So saan oning rally nyo, sir, pati kayo nun ay kaya ginitibot man nila, tibutan man sa namon Hindi man kamo manugid kung sa diin. Kung sa So, subong adlaw, pila ka 1,000 ang nadula sa inyo? Damo, sir, yung may emisyon naman sa everyday na, sir, 140, 150 a day. Sila nga, hindi na nila ma-accommodate, sir. Kami, 8 kami sa Bacolod nag-operate. Pero hindi kami naman masarangan ubos emisyon na. Sa inyo pala daw, 140 ka unit ang ginabato niyo everyday. Daw mo sinabi, 140. Kami na pinakabako, pasulusil din adlaw-adlaw. Amo to gani no sa ang ining bag-o subong nga emission inspection niyo do 120 lang batono nila kadadlaw ni ko no? Hindi na nila makumbinser, mabudlayan na sila. Mabudlayan sila da no sa amo sa kadamuon kay do siya mamalin daw amo pala ning isa sa do siya pamalan ning isa sa Bacolod din no? Siya lang isa. Amo ning tawag nila nga si Matek no? Si Matek Bacolod ko no? Si Matek ini sila. Sa imo da sir sa inyo da pila ka empleyado na dula ang trabaho do sa inyo? Damo kami 8. 8. Kung 8 man ito sa Piakman nga mga emission testing center, mga 8 times 864 ka mga empleyado subong adlaw ay ka income. Right. Why? So anong tabo sa inyo da subong nga mga empleyado nyo? Anong hambal sang boss nyo? Hindi po mga prewisyo ito Islamismo ay maman ko yun dapat may moon. Siyempre, why na kamo income? Pahuway na kamo? Ang ginatag na samon, ang truck yung lag ko, ginatag samon, pila lang ang truck ang lag ko niya. Paano na kasulod sa inyo Burgos ng truck da? Paano niya emisyon na? Hindi kasulod na, may truck ban man na. Makasulod. Amo na yung sitwasyon, no? Pila na kaning bayad sa motorsiklo sa inyong may emission ka mo? Sa amon, 340. 340, motor. Ang tricycle ya? Sa for hire, 315. 315, oo. Sa mga auto ya, 340 man nagyapon? 390. 390. Sa truck, 490 sa truck. Okay, kung dito ka sa may ining si Matek nga ini,
mga 600 plus emission plus inspection na ni duha package ko baga ila daw sina. Oo. Pero pag abot nila sa LTO, hindi na to sila pag-inspect at tapos na. Daw mo na yung hampang. Sa inyo, daw ay the inspection, emission lang gid. Emission, oh. Pag abot sa LTO, i-check pa na dapat sila, pero tinuway naman checking sa LTO. I don't know kung gina-check pa na nila dito, ano? Daw mo sinabi. Anyways, anong panawagan mo sa LTO, sir? Oo. Ang panawagan ko lang, dapat antes nila pasira ang emisyonan. Kayo na nilang sistema nila bago nila ipatuman ang BIS. Okay. Tiya mo na ulat-ulato na mo ng inyo sining rally protesta. Kabay pa pabalon mo ko kay para mabalita. Taman? Kung saan nung adlaw na? Oo. Oo. Sige. Amo man na amon. Salamat gid Sir Lido, sir. Mayong gabi. Thank you. Mayong gabi. Yeah, sige. Action firing line. Okay, technician, pero feeling ko basi amo tong owner gid man dakbalo. Dili siya manugid gani Morales lamo. Kung saan o nga adlaw kag kundiin mga kaaksyon, ano? Sige, pero gin-check naton ang mga operators kag ang mga salakyan des Bacolod, mga jeepneys bla, favorable sa ila. Pero check naton reaction an si Madam Abe. Action firing line. Kay suno sa ila kung roadworthiness lang to ng hambalan or iniblang kaayo sang imo salakyan, ti dako gid mabulig Kay ti antes kay imo yang magwa dira sa inspection nga ini, tanan nga mga guba-guba sang salakyan mo, ipakayo mo gina. Action firing line. For example, labi nagsulod ka na to, pagkatapos nakita nila sa mga inspectors dira, kag naga-check dabi, signal light mo, ang isa kipaw-kipaw na nga daw hindi nagali kitaon, bisan dako bing matabi daw hindi nagikitaon, bisan nagasanton plus pa be. Action firing line. Hambalon kay mo sa inspector, sir. Abi ipabakli na to sa bagong signal light ang imos lakyan be, kag pabalik di amo na nagpapa-check mo liwat. Ti pagbalik mo ti kwapo na, ti ang worthiness ara na makita na na. Kay diris Bacolod duro man tod mga salakyan nga damo man guba. Action firing line. Labi na gid mga daan-daan nga mga salakyan, makapadalagan lang ya ang driver iya kag makakuha pasero kag isi-isis tunga dalan wala tuo nga makakita pasero ay na nasla labot yung kaisa sa mga nagisununod sa ila. Okay na imo. Action firing line. Diris Bacolod. Labo pas bato kon may ara ding pila damo formal dia, pero damo man kwan galiko-liko mga salakyan sa dalan. Action firing line. Damo na be. So pagwa mo to, ang imo salakyan pag-abot sa LTO, why ka na sang i-problemahon pa? Kay pasado ka na mo, no? Pasado ka na. So okay na no? Pwede ka nakabiyahe gidyang normal. Layo sa dakpanay. Action firing line. Layo sa dakpanay, layo pa sa disgrasya kay na inspect nila isa-isa. Dira iya sa kwan. Dira iya sa sining pribado nga ining pwede maka-inspect dira sa inyo. Action firing line. Okay mo nang reklamo mo. Pero ni-check na to abi, ang grupo sa mga driver diri sa aton kung anong pagtan-aw nila abi sini. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Madam Elizabeth Catalbas sang Fibakda. Ma'am, good evening. Good evening, Sir Bray. Salamat sa Mayang gabi sa kapamati. Subunga. Mayang gabi kag salamat ginay. Nay, gamay lang ni ako na. Kumusta? Ano paglantaw nyo paborable sa hanay sa mga driver naton sa mga pribado nga mga salakyan ining bag-o subong nga protocol sang LTO ka before ka makaparinyo sang imo ORCR, hapit ka na dira sa Simatic ko kay mo man nang otorisado diri mo kag magpa-emission kag magpa-inspect ka, totally package ininay. Oo. So, ang ano din ako ireklamo sa driver sa Bray nga dali gid lang. Doga ka lumos na yaw, dali gid lang nay. Ara na. Hello. Dali gid lang. Action an paki-advise be kay nanay Catalbas be nga mag-idag-idag gamay be para ma-plus target tingog kay kanugon sang iya sining Golden Voice. Action firing line. Kanugon sa Golden Voice hindi ko mabatian masyado kanugon gid na. Las 7:40 Action Radio Philippine Standard Time si Mr. Role Quano naga-monitor sa aton
Sa LTO mabato na lang to sila PPARS mo wala ang LTO ga inspeksyon sa mga private cars, sa mga passengers nga jeep sila ga inspection kuno no namo na bla no. Di kay mga private cars ka kuha naman mo do gwapo man nabiway man dapat inspeksyonon. Action firing line. Sa mga pang-publiko lang yan, ara na seksyonan. Matyagan kong may diferensya sa ano mo, sa lugar ni Nanay Katalbas. Sa imo da nay, basta naga-monitor ka, idag-idag gamay lang na. I-plaster ang imo, swing your balls blang nga makakuan ginta. Makadating di sa aton nga 50-50 buses mo na. Action firing line. Sige, mabasa-basa ko na dali ng redaksyonan ha. Si Mia Morales Moreno, naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Kung hindi ito kamo ganun mag-greet, nagatalakay pa ta isyo. No? Karon lang ang greetings kinatingog na ha. Salamat gid sa inyo ha. Pero si Rolly na munuhan kong gindo kay Baskog Dani, budlay na. Action firing line. Okay, sige. Arya, ginahulat-hulat na mga kaaksyon sa sining nga mga tiniyon mga kaaksyon. Ano? Ang daligid lang kay Ari na si Nanay Katalbaso. Anong ila sining nga reaksyon? Nay! Balik dira si mo dagod sa grutingog mo nay. Sa landline na ni. Landline na namin na gid. Nay, anong imong reaksyon si Nay? Kay kundi nagreklamo, naggiman sila, budlay gid guro tuod kay isa layo pa gid si Yara da sa may unhan pa da sa ang opisina na sang smoke emission na da pero kay siling mo daw kwa na gid nang implementar na gid. Implementation na gid subong. Oo. Pero mayo man ni Blas Serval kay duwa ni ang kuan nyo magpa-smoke emission test ka. May ara dira ang private motor vehicle inspection center. Kag may ara man nga private emission testing center. Tiyating ko na duwa gid kami ning PMBIC ni nami ni siya kay kompleto gini ang imong pag-inspeksyon. Daling kay ang kulang lang ni ang pagpabalo sa aton mga driver. Okay, So, daw naglingin ulo nila kay kung sa diri lang tayo sa guwa nga emisyon niya, pasak ka lang ya. Paburutan ka lang dayon, taga ka dayon result, paristro ka. Dito ya. Namit na kay gigaan kay do sa ano bla tanan ang imong imo salakyan gina-inspeksyon kag gina sa mga ano ni ang mga above carriage inspection under emission testing brake mo test mo ka ang imong mga headlight kag ang sound test nga daw maabot kuno sa 73% ang points nga dapat mo nga ikuan sa imo salakyan. Pero kung may failure, hindi ka man pagpabayron balik. Okay, Pero pwede ka gyapon ka parehistro. Kaya mo na mga mapamisa ka lang kung ano bala ang diferensya nga kayon mo para nga safety man ang imo pasayro nga gadlakat ka sa dalan. So meaning once nga nagpasulod ko to sa salakyan ko, may guba ginpalakat ko anay pagbalik ang balayran ko di same ang gyapon ay. 336 ang PUJ, ang light vehicle is 672. Ang motorcycle ang mahal 560. 560. Mahal na iya. Pero nami malang Blaser Bright kay kung sa private ka sa PMBIC ka, nami na kung dito ka kay nga why na stenciling? Okay, mga additional fees, parehas ang computer fees, legal research fund, science tax, and MB clearance, hindi na pag-isukot sa imo nga ara sa imo da resibo. Dira na tanan. Pabor man ni guro sa aton, galing kay daw kulang lang sa information. Sa dissemination sa Braille. Di subong saligi kami si mama kay kabalo kami amo ng inyo krusada mo, no? Di kada sa nagkwento to, nakaagi kita gin seminar, gidaw nagpatawag gid sila kag gin-explicar upod sa among ni Jesse kag ni Diego.
nga kay hindi man to nila tanan na imbitar nga driver mo. Nami kita ni mula supply nga ni sila ginugpong ni sila na kag ipaintindihon. Ang operator mas nami. Aha. Kaya sila na yung masugo mo sa mga driver. Subong nga gabi na pa-intindit na sila bisan gamay lang. Away sila dapat sang kakulbaan kag mismo ikaw nga dugay na nagauyat sang kaangay sini abing nga mga trabaho before magwa sa lakyan mo, secure ang salakyan mo pating imo pasahero. Kaya mo gina ang memorandum circular sang DOTR kag LTO. Nga para safety man ang aton nga pasahero. Kag ang gadalagan sa dalan nga damo bala mga guba. I see. So sa una ya ma'am nga way pa ning amo ni ang ga-inspect ni taga LTO di bla? Oo, ilang trabaho? Ilang taon man lang sikto to sa una sinil. Kay kung guba yung imo suga, hindi ka paristro kung hindi mo na mapaliwat. So far, ang ilan man lang niya concerns ang ng iyasang kwani, na ang importante gidya sa tanan ang imo smoke emission nga nakapasar ka, pwede kaya makaparistro. Basta ang anong mga diferensya daya imo lang kayuhon. Kay ang ila sa concern nga roadworthiness bala sa dalan. Pero ang ang purpose gidya nga ang ila na yan, ang smoke emission lang. So amo ang ginabasigan nila nga makarestro ka, so makaihon mo lang yung imo da nga mga guba. Kay may record na sila mo. Nami man si Bara galing kay kulang lang sa pagpabalutan ng bala sa operator sa Bacolod. Kag hindi man guro pilang sila din mo, hindi tabag. Kag hindi man guro mahal mama no? Dobra 336. Plus emission na, plus inspection na niya. Inspection Amo emission na ang smoke emission man lang na yang ila da yang ginasukot. Pero gina-check up man nilang imo da mga kay may ginakargahan na sila da nga check up man tong imo mga kuan sa dalom. Kag nami man kay nga si Sir GC Rabang amo na da ang daw manage balada. Korekta. So, hindi man tabudlayan kay kilala ta siya. Tapos amo na pagbayad sa LTO, okay naman. Timayo gid kabay pa nga ining pag-umpisa subong amo gid niya. Basi plakadlaw magabot lang sige Aryo. Sige, baton ka na bisan way ma-inspect ka. Basi mainamo man na plakadlaw ma'am. Amo nang ako na kulbaan mo. Kabalo ka naman sang Pilipinas. Pero hindi kay kung ang ilam lang da kung once nga maaksidente o kung maano da karon niya sila ginabasulon. Dulaon ta mga fixers da. Ang mga fixers hindi na da guro kasulod sa kwan, hindi da guro sa MBA. Kabay pa. Sa MBIC. Pero do ara gina sagwa kung kisa may ara gid damo gani kabawing to nga daan. Kabawing to magsulod kito bisan ako gani. Sa daw nagtalang pa kami. Pero ang budlay man lang ng pamiro magsige-sige na kung dito na ta maparistro hindi ka na kinanglan magpa-stencil hindi ka na pagsukto na sa mga resibo nga ano po nang napamayad maiban kaya makasave gid kag kabay pa nga mangin kung sa pamiro pagkabati na mga daw negative ta dayon yes so sa pag-explicar nila upod kay GC Rabang na may nagsample ganit dahil itong salakyan nga nagpa-smoke emission. Namin isang ilang nga pagproseso. Ang importante pala Sir Brad, 336 lang balayran. Kompleto pang check up. So, kabay pa nga may kulang ng guro duso sige. Pabalo sa operator ta. Sige. Ma'am, salamat gid sa imo Thank dugang. you, Sir Brad. Salamat. Mayong gabi. Action firing line. Bintaha suno kay Ma'am Beth Catalbas. Suno sa iya, dako na nga bulig nga mga sigurado ang mga salakyan. Kabay pa nga mangintayo yun na basi plakadlaw. May makwanda nga tayo Aryo. Bisan may manan inspect ko direkta to. Action firing line. Madala mas kumod lang mo ng budlay na. Kabay pa nga mangin sustainer ina kaya mo man yung ginapangita ta. Worthiness kag kaayos ang salakyan das dalan nga nagabiyahe. La 7:50 na Action Radio Philippine Standard sa amin nga bahin sa ato nga pagpangalagad dulong sa
Makaaksyon ang balita with Action Dale Salazar diri syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless comment. Carmelo Garingo, salamat. Mia Morales Moreno, thank you, Gid. Jan, di na to. Si Janice Lau, salamat, Gid, no? Si Ten Suarez Giking, good evening, Sir Bri. Where na gani ayon ang address sang ginakwaan sang vehicle clearance, sir? And paano magpa-appointment, sir? Kayong nila wala na walk-in registration. Thank you, Sir Bri. Sa Facebook page nila, pwede nyo ma-check, ma'am. Kay Ara na Slagabatan. Si Rolly naman, secure imunisan pick up kay mga insurance araman. Away to ya. Ginmuno ko na to kay na sa hambal ko tinano man ito. Alex Monte, okay, sila ay nga greetings down. Donna de la Gracia, nagabonitor man si Stefania. Si Jinky Daylagdon, ginagreet lang si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milal Oligo, Michael John Season sa DSB nga family niya. Natsuki Yokogko. Good evening, Action Brian. Great ko lang da si Vic Vica. Ga pamanicure upod si Ma'am Lilibet sa house sumag. Monitor lang kami di sinato niya sa sumag. Salamat. Okay. Leia Younger Esquivel, Araman sa Talisay. Francisco Guangco. Salamat, kid. Na? Si Role, okay na, nabasa ko na. Barayuga Ray Araman, Juan Miguel Digomo, nag-monitor sa barangay 30 kag 33. Maria Corazon Gumban, may gabi. Angela Gayundato Castillo, good evening, Brian, watching live from Banga, Totong 1, Barangay Felisa. Virgie Alpinda, Action Bri, good evening. Monitor always from Celine Homes, gihapon. Stay safe lang God bless. Salamat. Ami Rivera, Action Bri, patamyaw sister ko Lisa Bicha sa Florida. Ga-monitor gid siya sa imo programa. Thank you, gid. Na? Teresim Pronyong Araman, Sarah Jane Bigasa, Mabuhay Arb, salamat. Mea Mura, nabasa ko na kaina. Bia Jonathan, Action Bri, ga-monitor kami rin Mary Joy, kag akon baby nga si Tantan, salamat gid. Okay, si Yvonne Boysher Araman, Ligay Villares Achivar, good evening, Brian, watching live now from Talok, Ramon and Losi Achivar family. George Gagasiran, tani naghatag ana yung LTO enough time or abiso para ka-prepare ang emission center anti sila nag-implement sang MBIC kaluoy man sa mawan ang trabaho gani man. Okay, Karen Tobianosa Raman, thank you, gid. Si Rolly, yawan naman tapila gali ni magpa-emission ta. Yawan kaging kalbo pa, matubuan ang buhok mo sa linya. Yawan. May magani matubuan ang buhok mo, ulo mo gali. Marites Gatotillo, good evening, Subray. Monitor kami di sa Sonta Residences, Villa Angela Subdivision. Salamat. Si Torres Alex, good evening, Sumbray. Maulanon nga gabi, monitor lang ko Purok Laurel, Mansilingan, halong lantas tanan nga motorista. Jinky Daylagdon, salamat gid, no? Si okay. Si Leo Saison, lantawabla natabo sa ila plaka 6 years ko ga pa renew. Nabaligya ko na Nissan Patrol ko, no plate available Japon, regards lang sa ila. Bago nga patakaran ak Sumbray. Grabe, no? Amo nang masubo ng istorya. Si Araman si Romy Agsam, no? J. Vasquez, Milal Oligo, Toto Balulot, naga-monitor man. Haha. Sige, maparelax na ko gamay. Balik ko dugay. Para makapuwayway ako nga puwak, no? Para makabulyada ta karon balik dugay. Paki-share lang sa live ta. Kagang inyo nga mga sa mga nagalantaw subong sa aton live, mga 100 kita, 100. Basta may naka-entrada sa inyo sa aton nga promo. Dugay-dugay mga tag ko tag 500 pesos, ha? Si Pinko Honto Pilie, no? Paki-check sa cellphone nyo da, paki-check.
Good evening, sir. Watching live, Pili family sa Barangay Tangob, Dayday, Fort, Rinsi, Kaisel, kag si Tintin. God bless. Si Rodem Lariosa, raman sa East Homes 5. Si Randel Casipe, naga-monitor man, si Matinion. Sa Cavite, Alex Montesa. Sige, salamat kit. Ha, sige, ha, maparelax-relax o gamay lang ha. 8:50 o 7:56 mga ka-action. Ayan, pa isa. Sobray anay katawhay na ang mga emission testing. Pakialaman naman ka LTO. Ano ba yan? Hambal ni Sir John Biatin si Valios. So. Amo na sarya. Bulo business kinagmay. La 7:57.
Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:06 mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Gina-endorso tagid sa inyo ang Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. sige, pabalik sa aton sa nga pagpangalagan. Antes pa naman ang balitaan, Action Dale Salazar, manghatag ako anay sang kwan 500 pesos. Subong nga gabi mga kaksyon, ipreparar ang inyo sa nga mga cellphones dira, paki-check basi wala signal, isaylo na sa may signal, no? Basi low bat ka mo da, hingagaw i-charge kay nga manawag kami sa sininga matinion sa sinong mapalaron maswerte nga mabunutan namon ang numero diri kag amon pagatawgan tonight. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Las 8:08 na. Sige, ma-intro ako direction hands. Di na to consonant partner in crime. Si Inday Ann. Sige ba, si nagkuan lang siya. Sige, intro hil action ends kay tirahon tadi, ha? Sa Nipa
anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tukot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Okay, ari na sa akon nga mga kamot ang ginkuot na aksyon. Kasagad magkuot yung aksyon no? Ari na sa akon mga kamot, sino ayhan ang mangin mapalaron subong nga gabi mga kaksyon. Action Firing Line. Palihog lantaw sa inyo mga cellphones, lingaw-lingaw lang niya na. Ang ining pagpanghatag namon sang 500 subong nga gabi, actually katatlo na ni kay nasaga sa action hotline may ara man sang nagdaog 500 sa action BBB kay nasungod to may ara man subong nga gabi baw tatlo ka 500 ng pinanagtag naton. Action Firing Line. Tob-tob paniha sa Agosto 17 mga kaksyon nga tagtaganay tadri sa matag-adlaw nga tanan. Ang damo-damo diri ho sa Agosto 17 kay 12 kabilog ang magdaog sang tag 500 pesos so puwerte ga buo ang tag 500 ba? Action Firing Line. Sige, no, sige. Ari na gina-dial sa materiyon sa aton sa ning mga partner sa Piaka. While waiting kita, manamyaw kita na sa mga utod ta nga naga-monitor sa aton sa ning pagpangalagad. Good PM Action Bry, may premyo ako sa ARB. Nag-text ang Palawan nga kuhaon ko na ang problema, wala ko name. Sender, salamat. Why ka name? Elina Villasis, may check tanibe. May ara gini guro name na paki-check lang tunay kay hindi man pwede nga matiksan gani ka nga wala ka to pangalan. Oo. Once gani nga tiksan ka na dai sigurado ka na kompleto na ng detalye tunay, no? Paki-check lang sa Palawan ay ha. Sige. Okay. Ari na. Ano ato? Ari sa aton sininga linya. Ari sa aton nga linya isa ka lalaki. Sir, good evening. Ha? Babae ini? Bini. Ang ngalan niya. Sir, yes, may gabi. Aming gabi. Ay, bahay tuod. Hello, ma'am. Good evening. Ano Action Bry? Anding imo nga may gabi. Good evening ko lang. Now, sino ganun sa linya ta, ma'am? Ha? Sino ngalan sa linya ta? Si Maricar. Si Maricar. O Maricar Miravalles. Oo, din si Sir may binid sa inyo. Ano Action Bry? Sino sino si Benny di? Nara ka mo Si da? Benny, bana ko. Tidiin ang bana. Sus na, no ba na? Ang bana. Ariso. Sus Kaya na. kayo Hambal ko gid. Action Bry. Nan, kita mo na. Hambal ko gid laki mo. Ikaw action. Hindi pa tihon gawa ho. Ang bali action ng bayi ko. No? Siyempre bayi nagsabat mo, no? Si Sir Benny na ne? Ano pangalan mo, sir? Si Benny Miravalles, Pilang edad? 55, Wow, taga diin. Di kami sa kay Boss Ruben Campos, bla. Kami di kabantay siya nga kwande. Kapamati kami kada gabi di sa inyo di. Listener. Wag ko katultol. Pero din ka di sa Villamonte. Din ka sa Villamonte. Sa Villamonte, pare kami sa Pilisa di, sa kay Boss Ruben, bla. Tultulan na kanina Felix, kwan na din, kumpare ya bla, okay. For di man ka jackpot man sa inyo. Anyway, sige. Kaya sino ako kilala mo naman ko. Duway naman kita dapat papangitaon. Ano pag sino pag gabi ka mati ka nga ako ngalan na kada gabi ginalawag inday. Kaya kuwang mo lang mong gatik sa mida bla. Gapanamyaw ka mo. Sinabi, sige. Congratulations nagdawag ka sang 500 pesos. Thank you, Gid. Anong imong pwede ipang-agda sa mga utod ta? Ate, pangagda sa mga atong listener dahil sa mati mo sa Action Radio dahil nga, Dre, Kag mag-intra man, mag-intra bla, Kag magdaog. Magdaog, Salamat ni Sir Benny. Inastarang ko dahil si Boss Ruben sa LTO chip bla, sa Bacolod bla.
Ako din kapantay siya, Ate, sige. Salamat, may gabi, sir. Congratulations. Okay, thank you. Thank you. Action Okay, firing line. Sub sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Action firing line. Salamat gid sa aton sining winner tonight mga ka-aksyon. Congratulations dira kay Sir Benny, ano? Thank you gid, las 8:15 na. Action firing line. Nag-monitor subong si salamat gid kinang si Manang Bibing nag-monitor sa aton. Mabalya, good evening. Bao sir, ginutok naman na guro sa emisyonan maparinyo pakudaan next month. Mapa-appointment kagid ma'am. Oo, check mo nang ila sa nga Facebook page dira kay para mauna ka to sa listahan. Action firing line. Pasunod na mo. Amo nang hambal na ton gani kay ginkibot nila ini ara akomodahon nila da ang libo-libo nga gusto magpa-rehistro kay sila lang na isa dis Bacolod. Action firing line. Sila lang na di isa sa Bacolod kag Negros. We don't know kung paano na basi maglalapaw ning mga renewal sa aton sa mga salakyan. Sige. Action firing line. While waiting kita Action Dave Salazar, balita gikan sa siyudad sa Bacolod. Good evening, Sumbray. Mangkot lang ko ang livelihood livelihood sa 4-piece nga 9,000 tanan maka-avail si Liza Niglia sang barangay Kansalungon, Isabela. Naduway ko ideya sining 9,000 daw. Good evening, Sumbray. Monitor kami diri sa Purok 1, barangay Naga sila Carlota, Mercy kag Boy Salmorena, Dolor Catinoy, Esther kag Carlos de Los Santos. Salamat gid sa pag-monitor. Action Brian may gabi, gapamati lang kami sa mga balita. Nabian kuya. Correct ni Jamie sang Ibi Magalona. Salamat gid sa pag-monitor. Okay, ara na sa Action Dale sa aton sining linya. Action Radio City Hall report. Ang mga balita na Action Dale dulong sa aton sang D3 Bio. Announce ni Bacolod City Administrator kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga may nasang exact figures nga pagabatunon ang LGU sa Bacolod City sining nag-abot bala recently nga 3 million doses sang Moderna vaccines nga gindonate sang US para sa pungsod Pilipinas. Ang allocation sang Bacolod City is 15,000 doses sang Moderna vaccine. Action Brian. Putsilingon mga 7,500 ni ka mga tawo ang mabakunahan kay duwaman ka dose ining paghatag sang Moderna vaccine. Action Brian nga may mataas man nga effect kasi rate. Anytime subong nga semana or ano man nga daw subong nga semana gina-expect sang Bacolod LGU nga mag-abot na ini kay from DOH Regional Office Action Bray magahalin ang ining COVID-19 vaccine. Magluwas ini may ginapaabot man this week nga 31,000 doses ang AstraZeneca vaccine sang Bacolod City. Amo na siya ang second batch sang delivery sang AstraZeneca company, no? Kaya ini ang bakuna Action Bray kabahin niya siya sang 650,000 doses nga ginbakal sang LGU sang Bacolod City. Kung madumduman ti ining sanggunang panglungsod recently nagpasarin niya sang resolution sang nagabot bang 3 million nga doses sang Moderna vaccine. Nagpasal sang resolution nga nagapangabay kay nagapanawagan sa National IETF kay DOH nga hatagan sang substantial allocation ang Bacolod City sining Moderna vaccine. So Moderna kag AstraZeneca amo ni siya ang ginapaabot nga latest nga batch visa nga delivery sa Bacolod City subong nga semana. Aring tingog ni City Administrator M. Ang. Well, expecting this week na-announce naman na nga may allocation ng Western Visayas. So we are expecting any day nga maabot na diri sa aton. Hopefully, mapaabot nila dayon yung sigida. 15,000. 15,000. Aside sa Moderna, may ara pagita gina-expect nga maabot.
ang purchase naton nga AstraZeneca. May scheduled delivery naman for the month of August. Action Bray na batian no si City Administrator M. Ang kay subong adlaw nagpadulong man ang City Administrator dito sa may Gaisano City Mall kay isa man siya sa nag-witness no sa opening day ng vaccination area dira sa may Gaisano City sa may Danan Araneta Action Bryan. Amo ni siya ang ika-anom nga mall sa Bacolod City nga mayara man sa ginapatigayon nga COVID-19 vaccination Action Bryan. Ang mga empleyado, mga vaccinator, ang mga nurses, ang mga personnel i-action bray ka Philippine Red Cross no ay partnership nimo between LGU sa Bacolod kag PRC. Pero according kay City Administrator, tiyang vaccine siyang libre ti magagikan sa gihapon sa syudad sang Bacolod Action Brian. O galing Monday, Wednesday, and Friday gid lamang ila sining schedule Action Brian. Kutob sa may mga appointment kag schedule nga makabaton sang sining bakuna para abi sa mga residente nga area sa Sura nga bahin sang syudad sang Bacolod kag at least 300 ka mga vaccines ang ila sining ma-accommodate sa isa ka adlaw. So ini nga mall dugang na siya Action Bray no magluwas ini on top sa Golden Field nga City Mall sa Madalagan nga City Mall, Robinson, Ayala kag SMX Convention Center. May kidamo-damo na gid no? Halos taran nga mga malls sa dingad lagko na ubos-ubos Action Day no? Yes, gina-expect pa gani Action Bray nga basi madugangan pala kay according diri kay City Administrator M. Ang ati ang mando no or instruction na bini Bacolod Mayor Bing Leonardia as much as possible ti mahatagan man sang chance dira abi or iban pagid nga mga mall Action Bray nga mayara man sang or vaccination area kay magamba ka multi mga blando ka aircon spacious ang mga lugar Action Brian kag convenient gid no para sa mga vaccinees ilabi na sa may mga comorbidities or mga senior citizens nga late niya ba nag-decide nga luyag nila nga magpabakuna Action Brian. Mayagin na kay para hindi mainitan kay te ang init kung isa ka dugang sa kadugo mo sa gikalinya sa Action Day. Yes, Action Brian. So same man sige po na ang policy sa Bacolod City no walk-in policy kag hulaton no ang schedule nga magagikan sa COVAC team or from LGU sang syudad. So meaning mga pila na Action Day man kay nagligad to 120,000 na mga 1 week ago na mga 150 Action Brian at least 150,000 ka mga Bacolod nun ang nakabaton na sang bakuna included na diri ang mga faculty and mga teachers Action Bray from private school no nga na-assign or ang eskwelahan na based diri sa may syudad sang Bacolod kay bisan nga wala pa yasang face-to-face classes tini mga teachers luwag mo nila nga magpangaman at least prepared sila Action Bray in kaso nga may mga future grabe nga mga desisyon ng DepEd ang gobyerno nga basi magbalik once nga ma-achieve ang herd immunity. Apisal sining wala pa sang face-to-face classes ang mga private schools no diri sa Bacolod City. May mga early nga pagbukas sang school year 2021 to 2022 ang pila ka mga Bacolod based nga mga private school Action Brian no. Wala gid Action Day may nag-offer sa mga schools naton diyan no nga mahimuan vaccination center. May Action Bray sa may St. John Institute. Kwan pang pribado lang gito guro ya pribado no like last time kumadumduman ko si Congreg daw dito siya nagpabakuna Action Brian sa COVID-19 vaccine and then University of St. La Salle may man Action Brian nga mga eskwelahan no amo ni ang update diriya sa opening sang klase sa mga private school according diri kay Mr. Mark Molina ang presidente sang NOPSE Action Brian hindi dululungan ang pagbukas ng private school kay depende niya no sa discretion or decision sang school administration Action Brian. Like sa August 16 ang mga nag-early tapos ang school year 2020 to 2021 ang may mayara dabla sang break aning mga kabataan Action Brian tinis lang una mga bukas like USLS Bacolod Taytong High School Colonia San Agustin Bacolod Action Brian kag Mary man din siyang gin-mention nga St. John Institute no so amo ni siya ang pila ka mga eskwelahan iya sininadumduman nga confirm nga magabukas sa mabot nga August 16
2021. Ang STI was Negros University, late ini sila nagtapos ng school year, so madelay yung selection by September 6 para matagal man sang ligo ang mga kabataan nga makapahuway. No? So September 6 ang openings ng STI West Negros sa University of Briana. According kay Molina, mention niya nga halos sila mga private school teachers o faculty ang nakabato naman sang first dose ng COVID-19 vaccine Action Brian. Ang sinusiyati ang muling online learning nga ginatawag sa mga private school, naka-adjust naman na mga 3 to 4 months ago, naka-adjust na ang mga manunod to Action Brian sa sining mode of learning or pagkakatag sa pagtununan sa mga estudyante. Action Dale, ang UNOR, ano mga upod sila sining August 16? Wala pa Action Brian ang kompleto gid nga listahan si Sir Mark Molina. So liga pa kayo, makita sang full list pero hindi niya madumduman. Kay recently may mga board meeting ni siya. Siya na yung nagapungko bilang presidente sang NAPSEA Action Brian. Pero sa mga nagapamangkot, actually pwede nila ma-check ang tagsa-tagsa ka official Facebook page sang mga private school Action Brian. Kami mga latest man nga announcement gikan sa mga administration sang Bulutuan. Ariwa ang palayag ni Mr. Mark Molina, presidente sang NAPSEA. In the previous meeting we had, gamay palanggit ang ma-open so August 16. Wala gid ko sang definite nga kwantum. What I'm sure is San Agustin, Lastal, SJI, and Taitung ang ala sa top of mind ko. But the others, hindi pa gid ko amo na ka certain. I could check with the member schools. Kaysa pag previous meeting naman doon nag-declare lang to, pero that's among the board members, no? The others have not declared yet kung saan sila ma-open. Okay. Included rin sir ang STI? Kami September pa kami. September. Okay. We ended late kasi, so we have to give the students a break na. Though I'm happy to tell you that almost all private school faculty members have been inoculated already. Nag-initiate kita nga makapabakunang aton yung mga teachers sa private schools. I think the last batch was last week, but the other schools nga wala yan nakaupod sa naibigan niya semana, nakapabakuna naman sila. Action Brian, si Mr. Mark Molina ang presidente sa NAPSEA. Sa public school, tiyan mo na siya as announced by DepEd September 13, 2021. Tini mga private school, ginalaw na sila nga magbukas before sang opening sang klase sang mga public school action, Brian. May medyo late ginaman sila nag-close sining school year. Action Dale mo? Yes, Action Brian. Kaya depende na sa calendar of activities sang kada bulutuan. Ilabi na sa pribado, Action Brian nga mga eskwelahan. Ang mga pribado, subo nga mga bulutuan, nag-practice na sila Action Dale isang next day bla kay check ng mga teachers naton sa application na sila. Kung di ka magsala inang Kuiper Action Dale, may idea ka na? Wala Action Brian. Dira na sila subong nag-aalalan. May ara na subong na practicean. At least di na magkuha module nga mga mga nablang mga learning materials nila. Di na sila magpa-eskwelahan pa. So daw online. Okay. Daw online na lang taran Action Dale. Daw na lang. Daw tawag sila ganiman, cellphone to cellphone, laptop to laptop na lang. Yes, muna siyang mas mapos kag muna yung maka-paperless kung Action Brian. Yes, isa na. I-download na lang dira, no? Kag mas hindi siya budlay, no? Kag less contact bala sa mga tao in kaso nga magpadulong ka sa mga eskwelahan na. Na-mention maganin Sir Mark Molina, kung NAPSEA Action Brian, may mga sports competition. Tiyan mo na daw subong daw ka lang pa man, no? Rason, nga may mga virtual competitions lang ang ginastudyuhan kung ano ang pwedeng mahimo, pero mapatigayan lang siya po niya virtually kag masigig-sige ang engagement or competition among private school ang miyembro sang NAPSEA. Kaya ang NAPSEA, 54 ni Action Brian ka mga private school sa Bacolod, Negros Occidental ang miyembro sang sininga asosasyon. Sige, mayo good. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang mga balita ng Action Dale Salazar dulong sa may mga schools kita sa pampubliko subong nga practice sila sining application nga Kuiper mga kaksyon, pero hindi ko private gid sini gaplo practice man ko gani, pero sa mga uma kag inang wala sa mga gamit nga mga cellphones kag laptop, syempre
kwan sila padayon lang sa module nga ginatawag. Action Firing Line. Sige, last 8:29 na. Pagbalik naton karon digidugay, check naton ining regulasyon, no? Nga gina-draft karon nga iduso bilang na Negros Wide nga ordinance sa mga salakyan or truck sang tubo nga nagasululubra ang karga. And the sense bala nga ang karga daw ato lang hadlock sila yang hadlock sila nga nubo ang karga nila kag jutay income nila. Action Firing Line. Pero ang resulta sometimes may ara sang aksidente tuga sa mga nagakalawigit nga mga tubo nga damo na ni mga nakalinabo actually sa mga dalante. Karon pagbalik tabla ka plus start sa inyo. Las 8:29. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing. Si Madam Anavilla Amuyot naga-monitor man sa Iloilo. Keep safe, God bless and protect you all. Salamat. Gina na. Si Rochelle naglumpat siya. Hambal ni Dennis Richard siya pinalumba pa na sa Lakis sa highway. Mugid. Rochelle Fulgencio Susana, good evening Sumbray. Ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon DSB. Family Bariuga. Tamiyo lang family Susana, Barangay Malingin, Bago. Salamat. Jomar Balio Alio, good evening Sumbray. Just in case malawagan kag maswertihan ako name ari number katatay ko Sir 94877. Sige. Adlaw kagabi nga pamati Action Radio sign off lang ang pahuway. Salamat gid. Sige sir. Kabay pa nga mabunutan kabalo ka sir. Damo-damo ginading mga numbers sa amon sir mo. Kabay pa. Mga tsaba-tsamba man na. Ha? Lawig pati sir kay subong pa lang August 9 subong. Hasta pa sa August 17. Ha? Si Michael John Season, good evening so Brian from Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Greet ko lang Toli Amyo. Boys Don Ramon Piodenia, Kuris kag si Christopher Hison. Salamat. Si Lidio Junior Siason, naga-monitor sa Barangay Bata. Thank you, gid. Vanessa Mayo, Action Bright, bugtaw gid ko sa Action Firing Line, matulog pa ko liwat, but before that I will watch and listen to the latest updates of ARB number 1 from 10,000 Lakes of Minnesota. Salamat, gid and God bless. Salamat ma'am, amping. Antonio Lo, good evening ECFC chapter Bata. Couples for Christ chapter sang Bata. Salamat. Si Joe Alcon Araman, Antonio Lo, Ricardo Biliesa, good evening. Mercy Bacongalio, shout out kay Nanay Linda from his Apo Apple. Ana Sinoro Araman, Yoditorta Kid de la Peña, san-o ang vaccination ara sa mga under 18. Way pa di sa aton. Si Jomar, good evening Sumbray, tamiyaw ko lang family Balio Alio sa Barangay 32 kag family Castro Barangay Handumanan. God bless and more power Action Radio. Salamat. Si Maria Christine Liza Posadas, naga-monitor man pwede lang na kong Globe Imosim para maka-intra subdiversary sa ARB. Pwede gid Globe, Smart Globe, ano pa ng ibang gani? Smart, TNT, Dito, Sun, pwede gid. Mercy Bacongalio, shout out kay Nanay Linda, nabasa ko na. Kalumpang Bukana rather, live from Kalumpang. Ana Sinoro, Patami Action Pogi sa La Granja, si Toto Salmorin, happy birthday. Si Tita Stella Alfabeto, araman naga-monitor. Sa radyo na lang ko namati kay ulihin ako sa live. Okay lang. Raymond Barato Araman sa Silay. Rose Yaspan, monitor lang sa Barangay Sumag. Edwin Pinida sa Inspection Lugar. Francisca Puso Moderaso, Araban si Tastela again, may gabi. Radney Jan Nolasco, naga-monitor man. Migo Bray, greetings from Barangay 15. God bless you always. Salamat. Jonah Paler Soriano, congratulations sa nagdaog. Good evening San Olpinda, monitor live lang kami dia. Rizal Di Aluna, nagsumbrayan, ga-monitor lang kami di sa Country Homes, Phase 3, Barangay Stefania. Alex Montesa, congratulations. Congrats tayo, regards tanda sa kay Kagawad, Shilo. Si Mario Filo Baton sa Kabog,
Mila Milyari sa pool, nagamonitor man paano magdaog sa inyo. Oo, ginlawag na namon ang number nga pwede nyo padalaan sa inyo entry sa nagligad. Milail Oligo, Lihog Tamya, Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, Alex Montesa, Dennis Richard, Tiburuma Jonathan. Ana Sinoro again, Maylin Asis, Araman, Lilia Manseba, Sang Morsha, Juan Mills sa Victorina Heights, Bong Pinuela Horilia, Apa Way Tingog, India. Basta gani may galabaw, ay bati ang tingog ko ga indoors ko na, gamay man ang na. Dennis Richard Tiburuma, maulanon nga gabi ak sumbray, mahalong kita kag magdala payong. Gusto? Mercy, nabasa ko na. Lawin Villa Espin, happy birthday lang da sa akon. Birthday ko subong. Happy birthday. Si Marlene Privano, nagamonitor, God bless. Jocelyn Evening Sumbray. Okay, sige. Si Maricon Arroyo Gumsinga, nagamonitor man. Ronald Viserak Sumbray, monitor lang ko di San Agustin Romblon. Greet ko lang da asawa ko si Juliet sa Eastoms 3. Salamat gid. John Biatin Sibalios, Action Bright, tamyaw ko lang busing namon gali Ma'am Nina Ligna. Happy birthday kag ang amon nurse Sir Erwin Apsay subong nga adlaw ila birthday. Salamat. Ederica Fort OTTG, salamat sa pagmonitor. Sige. Ma-relax ko kadali, balik lang ko dugay, ha? Las 8:35.
Action Radio Philippine Standard Time, las 8:45. Gina-endorso taman sa inyo mga kaaksyon ang Action Firing Line. Mayang gabi lang nag-monitor sini mga tiniyon makaaksyon. Ano, ginatamyaw lang naton si Tatay Willie Esteban, Mama Helen Esteban, Rodolfo Esteban, John Carlo Bogina, John Wen Bogina, Winilyn Esteban Bogina, kag sa pamilya Esteban, kag pamilya Servano. Ang pamilya si Les Pagido pamati gid sa aton subong mga kaaksyon ba, isak pamilya ba? Action Firing Line. Sa aton sini nga mga utod ban nga naga-monitor sini matiniyon, ginatamyaman naton mayong gabi sa kay Sir Felix Gangoso. Happy birthday sa iya nga apo JM Diososang. Iya 5 katuig, God bless apo. Mabugnaw nga panahon halin sa kay Hope Magtubo Solomon. Salamat gid. Action Firing Line. Si Lito si Condes Araman sa Riyadh, Jen Oy si Sir Araman naga-monitor. Doon din ako karatsada sa balita ko ba. Dahil balik ko doon dugay ha. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito. Buong gabi.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan Responsable at ang balita Padayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kadapya na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat. Firing line. Si Miles Martyr nagamonitor sa aton sini nga pagpangalagad and didto kuno sa may Dulao, Bago City nagainulan si Christian J. niya Buen Consiho. Salamat gid sa pagmonitor. God bless. Ano? Ang oras ko do kulabo sa gid. Good PM sa mga air super diri sa nabasa kundi sa nagligad. No? Action Brian, mga ayo ko text hotline sang ARB para makapasakop ako kay kon magdaog ko ibakal ko radyo si Yolanda Pasamonte ne. Ha? Sige, malawagon ko buwas ko parahan ko lawagon ko na basa sa gabi. Sige. Good evening, Sobray, Mihiliano family niya. Monitor lang kami di sa Sitio Balungay, Ginpanaan, Moises Padilla. Damo gid nga monitor sa inyo. Salamat. Gaginutok gani ang pila ka mga emission center sa Bacolod pagpabudlayan gid nila mga tawo magparinyo. Din pauntat pa ni Duterte kay korupsyon kag LTO nga owner nga mga private vehicle mapalabot sa Malacañang. Parte sini kay isa lang ka emission center delayed ang mga maparinyo kay daw
monopolize nila ang parte sa emission kag no need na inspection sa mga new vehicle 2010 below. Kita mo? Action Bray, mangkot lang ko pwede maka-intra sa SAP nyo ga istar ko sa Hacienda Lumbia do sakop sang Barrio Alicante Ibe Magalona. Morita niya, Jaime. Pwede gid. Bisan di lang din nga part sa Negros Occidental, no? Action Bray, salamat kinabunutan ang akon ngalan wala mo gid ko gin interview kay sa ulado ko gid na tanan kag wala gid ko load nga premyo sa imo ba. Salamat gid sa Action Radio. Tuod no kay ano no kay ina ang oras ko ginhingagaw ko ba way ka na makaload gali 100 kanugon ba dasona Action Firing Line. dason si Teresita Orita Kahuraw Araman oras ko kulabos saging kulapaw na ko katama pabosan ti ibang mga balita standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Hindi naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid magilibati kita buwas aga pa sa Action Hotline kag buwas pagid sa gabi sa Action Firing Line. Nagapasalamat gid una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,